Samtang mga puso mga duta naman nga ginapanag-iyahan sa Negros Occidental LGU sa Talisay kag Bacolod City, Plano nga pahamtangan sa pila ka regional offices sa Negros Island Region. Nakatutok, Aileen Pedreso. Sa ginhiwat nga coordination meeting sa unang ation sa mga opisyal sa government agency sa Negros Island Region kahapon, isa sa mga ginistoryahan ang mga lugar na target pahamtangan sa pila ka regional offices. Isa sa mga ginakonsiderar ang 25 hektarya nga duta sa Negros Occidental Provincial Government sa barangay Matabaang, Talisay City. The moment they say nga ang majority of the regional offices would opt to go for Talisay City, then i-develop na po. Sa tion nga may mapaina nga pondo para sa NIR sa 2026, mahimo na nga maumpisahan ang pagdevelop sa lugar. Magluwas diri, plano man nga magtukod sa 28-story building sa Duta sa probinsya sa Dalan Lacson, Bacolod City sa diin ipahamtang ang dugang nga regional offices. Kung may bilin pa, NIR offices can also be situated there. Sa babaw, we can also set up mga managed apartments or residential areas para mga nag-ubra sa ating mga regional offices. Lakip sa mga gindisignat sa Negros Occidental ang agriculture, peace and order, security, ka-government clusters. Samtang sa Negros Oriental naman ang mga opisina nga sa idalom sa human development, infrastructure, kag industry clusters. Natalana naman nga itukod ang NIR Regional Development Council pagkatapos ng eleksyon agud mas matutukan ang dugang nga mga plano sa bag-o nga rehiyon. Upod kay Ruel Banggoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.